Sa Good Vibes, isa ka visually impaired nga single dad ang nakapasara sa sinigid lamang ginpatigayon nga licensure examination for teachers. Ang iya mga kabataan ang nagserbe nga iya inspirasyon nga magpadayon bisan pa makapila ka beses sadto nga wala siya nakapasar. Ma-report si Romeo Subaldo. Sa isa ka blind massage center sa isa ka mall nagatrabaho si Roweno Lambayong. Duha pa lang siya katuig, sang ginigo sila sang tipda sang iya duha ka mga utod nga nagresulta sa iya pagkabulag. Pensar anay sang iya pamilya, mapatay na siya, pero nabuhi siya. Ang isa nila kautod, amo ang napatay. Grabe nga gutom sa Negros, 1984 guys. Kita man nga nag-close ang mga sentral yung kabarani sa akong nga amay. Tatlo kami nagkaltipdas, ang isa patay gid. Ano ba ang pinaka gid sa akon kay among the siblings nga nagkalatipdas, ako nga na-expectan nga hindi na mabuhi. Makapila ka beses nga naguntat sa pag-eskwela kay mabudlay ang iya nga sitwasyon. Makapila man siya ka beses nga nagasaylo-saylo sa eskwelahan. Sang 13 anyos siya, manugsulod siya sa grade 3. Ginpakuha siya sa iya maestra sa acceleration test. Nakapasar siya para makalukso sa second year high school. Pagka-acceleration test from grade 3, naglukso ko second year high school. Which nga abi ko amo na nakahapos. Ang ato galing nga medyo nabudlayan ko especially sa okay lang yung mga Filipino, English, science, ang biology science okay lang niya. Kahit wala ka masyado sumahon gid. Pero sa mathematics dito ko na biladig sa akon nga mga subjects sa physics kag chemistry. Nagkuha siya sang kurso nga education sa kolehiyo. Makatatlo siya ka beses nga wala makapasar sa board exams para sa teachers. Sang 2020, ready na siya mag fourth take o galing naabtan sa pandemic. Marasos ang sininga tuig, tigayon siya nakakuha sang exams. Para sa parehos ni Roweno nga visually impaired, may nagabasa sang questionnaire kag may naga-shade sang answer sheet para sa iya kag gina-record ang ilang audio kag ini ang ginapadala sa PRC. Antes magsugod ang exams, nagpakilala sa iya ang manugbasa sang iya nga questionnaire. Iya gali nga biology teacher sadto sa Doña Montserrat Lopez Memorial High School nga si Miss Cheryl Tondo ang mabasa sang questionnaire. Siling niya nakagay ka sa Doña Montserrat. Siling ko ho, ma'am. Siling niya kilala mo pa ko. Siling ko sino ganit niya si Tondo. Siling ko yes ma'am, okay nga ako nga biology teacher. Siling ko siling niya siling niya siling tiyan mo na nag-istrayanay kami before kay wala pa ng mga taga-PRC kung di na siya, kung paano na siya, kung paano naman ko. Ano ba na? Siling niya, ikapila mo na rin nga take. Siling ko, ika-apat na ma'am. Siling niya, okay. Siling niya, ti ako mabasa sa imong nga answer, questionnaire. So, bali, ang matabo, basahon ko sa imo, kay anyway, first time naman to nga mag-assist sa blind mo. Mas na-pressure si Roweno, ilabi na nga principal na subong sang Bata National High School si Ma'am Tondo. Wala niya matapos ang first part siyang exams. Sa second part, temprano niya pa natapos. Sunod kay Roweno, hindi na siya taniluyag pa magkuha sa board exams matapos ang 3 ka failure. Pero ang padayon nga pag-pressure sa iya sang iya nga magulang, kag sang iya kabataan, ang nagtulod sa iya nga hindi mag-surrender. Actually, pa man ko lang ako ng anak niya, Papa, anong hindi mo natapusan? Kasi ko lang ganang si Papa education graduate. Kasi si Papa nang wala ka teach kaya muna, wala ko ka board exam. Tambal sang akon nga anak niya ti ko alang board exam pa eh. Sa manas sa nagtulod sa akon para mag-push. Kabataan mo, sir. Ano inspire sa imo? Wala gid siya magsala sa pagpadayon. Sa nagwa nga resulta sa board exams, isa siya sa mga passers. Kung matagaan sang tsansa nga makasulod sa gobyerno, luyag ni Roweno nga makatudlo sa mga person with disability sa SPED Center.